Sa Good Vibes, nakahibalo-bala kamo nga ang panara isa sa mga ginapabugal nga produkto sa Bago City. Ginpasapasahan na tubtub sa 5 ka henerasyon ang recipe sang amo nga native delicacy. Yaring report ni Romeo Subaldo. Nakahibalo ka mo bala nga may nagabaligya sang pinasahi nga recipe sang panara sa Bago City kag ginatultol gid ini sang iya nga mga suki. Sa likod lang sang public market sa Bago City, naga-star ang kilala nga nagapanghimo sang pinasahi nga recipe sang panara nga si Lourdes Villason. Hulong doon ang iya nga balay pero pilit ini nga ginatultol sa iya nga mga customer. Masami, gina-feature ang produkto ni Nanay Lourdes sa Bago City Tourism Affairs nga Facebook page. Kay man, ginakabig na ini nga bugal sang bago. Istorya ni Nanay Lourdes, naghalin pa sa lola. Sang iya nga lola, ang ini nga recipe nga iya naman gidmana sa iya nga nanay. Start ni sa sang naabutan ko pa niya sa una ya ang akon lula gidya nga bali tiya na sang akon tatay. Tiya pa sang tatay mo? Bali sa da kami nag-star mo. Oo. Nang siya na niyang gahimo iya panara. Istorya yan sa una sa amon ang panara nag-origin pa ni sa iya pagid nga lula pagid sa una. Lula man yan ako ha? Oo, kimpo pa ni Katsila. Ang pinasahi ko no sa iya panara kay imbis nga harina, himo sa ginaling nga bugas ang putos sang iya nga panara. Lain ko ang texture kung ikumpara sa himo sa harina, pero mas mauti ang proseso. Sa galing kay kinalain niya lang niya ang iya panit. Ang imong panit made of? Rice. Dason bisan magumok, bisan magbugnaw sa iya crispy sa gyapon. Wala siya nagkakahunit? Gaunit man sa po ang iya kilid na blado sharing-sharing na. Hagpok ya gyapon. Hagpok siya gyapon. Dason nanam gid saya. Lain gid sa sabor ya ikumparan mo sa apa. Baboy, pasayan, tawgi kag sayote ang main ingredients sang iya nga feeling para sa panara. Pero kung may arthritis, pwede makakas ang tawgi. Kag kung hindi pwede sa baboy, pwede man kuno islan sang manok. Pero siguraduhon lang nga kung mag-order in advance kay hindi basta-basta ang preparasyon kag ginahimo lang ini kung may mag-order. Giniya bali, giniya amon, giniya pamilya. Kaya way mo kami kompetensya mo, way mo sa may nakabalon at di isang nga iban nga tao be. Oo. Ang unod tapos tutuon, prang putos sundudlay sundon. Puda sundon. Oo. Kaya kung maghilaw, hindi ka man ka panipulon. Kung mataman ka luto, hindi ka man ka himo. Kinanglan natural gid nga luto, sakto gid sa oras kag timing. Hindi ka magtalang kung pangitaon mo si Nanay Lourdes kay halos tanan nakakilala na sa iya. Nalipay siya nga naging popular ang iya nga produkto pero ang masubo lang suno sa iya kay wala na siya sang pasahan sang sini nga recipe kay wala sa iya kabataan ang interesado sa pagluto sang iya recipe kay tuman ka maid-id kag komplikado ang proseso. Pero para kay Nanay Lourdes, magapabilin nga legasiya sang iya nga pamilya ang ini nga recipe sang panara.